Highway Patrol Group nagsugod na sang pag-issue sang citation ticket sa mga salawayon nga motorista nga sagwa mismo sang Campo Delgado illegal nga naga-park. Inigitutukan ni John Sala live sa Camp Martin Delgado. John? Kay tubtub subong may pila sa gihapon ka mga motorosiklong nakapark diri sa gwa sang Police Regional Office 6 diri sa Campo Delgado sa diin suno sa RHPU ginapanag-iyahan pa sang mga pulis. Talulupang doon nga may mga salakyan kag motorsiklo nga nakapark sa gwa sang Police Regional Office 6. Apisar nga may nakabutang nga no parking signages. Pila sa mga ining ginapanag-iyahan mismo sa mga pulis nga dapat kuntani magpanguna sa pagpatuman sang layi. We should set as example sa aton nga mga pumuluyo nga dapat ang ining illegal parking nga ni kung wala na gid man sang spaces then we have to commute na lang, no. We take this opportunity, this chance nga mag-announce sa ila nga as much as possible they have to look for parking spaces kag hindi sila magpark dira sa tubangan sang kampo and even on sa mga tubangan sang aton mga police stations man. Ginako man ni Malo nga wala sang parkingan sa sulod sang Campo Delgado, butang nga nakaanda na sang pila ka mga pulis nga magpark sa gwa sang kampo. Bangod sini magasapol si Police Regional Office 6 Director Brigadier General Rene Pamuspusan kay Public Safety and Transportation Management Office Head Jack Conlu. Actually, that's one of the purpose siguro man ni Sir Jack Conlu nga istoryahon gid si RD so that they could implement they could have that uniform implementation whether or not civilian na siya or uniform personnel na siya. Kainas ang aga nagsugod na nga mag-issue sang citation ticket ang highway patrol sa mga salawayon nga motorista. Kit subong nga adlaw mayara sang 7 ka mga salakyan ang nahatagan sang citation ticket sa diin. Duwa sini ang ginapanag-iyahan pa sang mga pulis. Kate? Madamo nga salamat, John Sala. Pag-amyenda sang on-road parking ordinance sa syudad sang Iloilo ginatunan, si Zen Kilantang nakatutok. Isa sa natumod sang DILG nga obstruction sa dalan amo ang on-road parking nga masami nagadugang sa pagutok sa mga dalanon. Suno kay Chairman ng Transportation Romel Duron, hindi iligal ang mga nagaparada. Ilabi na nga may Regulation Ordinance 2009-216 ang ordinansa nga liwat nga naga-establisar sang parking area sa mga salakyan sa syudad. Once nga may ordinansa, that's not anymore obstruction, that's legal. Ang problema natin, di ko ng pag-parking nila hindi not in accordance sa ordinansa, so di dakpo nila Sa city proper area, ginapahanugutan ng on-road parking. Apang may ginasunod nga pagplastar sang salakyan, kasubong sang parallel, diagonal kag perpendicular parking. Sa iban nga lugar, mayara man sang oras nga sarang lang nga makapark sang salakyan. Ginatunan sang konsehal kung amyandahan ng ordinansa, kasunod sang rekomendasyon sang PSTMO nga iripilang on-road parking ordinance. Number one, sinang i-consider ang PSTMO, kaya sila na nag-enforce, di ba? Puti ka, very ka-general sang ilang rekomendasyon, repeal all ordinance. Tito ka sweeping, mana katama. Una tuyag na estudyon na dapat isa-isa. Magapatigayon naman sang public hearing agud madetermina kung anong dapat baguhon sa nasambit nga ordinansa. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.